Sa number 2, DOE Secretary nagpasalig nga makaayo na ang pila sa mga power plant nga naguba sa Visayas. Ginapaabot nga mapahagan-hagan na ang adlaw-adlaw nga mga brownout sa bilog nga Visayas lakip na sa Islas Negros kung matapos na kaayo ang pila kadalagko nga mga power plants sa Visayas nga ginalauman matapos sa sininga semana. Ini ang ginanunsyo ni Department of Energy Secretary Sharon Garin. Humalin sa nagliligad nga semana, ginapaabot o kung ginapaidalom sa yellow kag red alert ang Visayas grid bangod kulang ang power supply para sa Visayas. Pero ginapaabot na sa pagpatuman sang repair sa mga major plants dako na ini nga bulig para maibanan ang yellow kag red alert sa Visayas. Sa kada announcement sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP, ila ginasiling nga bangod sa kakulang sang power supply sa bilog ng Visayas, dala sang pagkaguba sang pila ka mga planta, may ginapatuman nga sunod-sunod nga brownouts. Naga-coordinate man karon ang DOE sa iban nga stakeholders angon sa sitwasyon sa Visayas. I-connect ang 4 ka battery storage facilities sa Iloilo, Negros, Cebu, kag Leyte para makabulig sa pagbalanse ng supply sa Visayas grid. From our coordination with the industry, we expect major power plants to return to service soon with TVI Unit 2 and KEPCO SPC Power Corporation expected to return to service within the week, followed by TVI Unit 1 and Cebu Energy Development Corporation Unit 1 in the coming weeks of September, providing additional capacity. It's unfortunate na may mga nasisira, pero meron po nag-assure na po tong mga companies na to na they will be back on track na.